Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. 5 ka mga banwa kag syudad sa Negros nakabatsyag sang pagtayo og tugas ang magnitude 4.2 nga linog. Isa ka Iloy na biktima sa hit and run samtang nagatabok sa pedestrian lane sa barangay Mandalagan sa Bacolod. Fast craft nga may karga nga 132 ka mga pasahero ginrescue sa Philippine Coast Guard. Festival of Lights kag lights on ceremony sa Bacolod Public Plaza ginsaylo sa Bacolod City Government Center bangod sang mga ukay-ukay. Kag sa Good Vibes, lumpia nga may flavored wings nga sauce sa likod sang BCGC aton tilawan. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pondo para sa back-shape o ng Bacolod Comprehensive Health Program ang ginaduso nga ipasaka sa 90 milyones pesos sa madason nga tuig. Sa isa pa lang sa 5 ka mga partner hospitals ng syudad, nagagasto na sang minimum nga 3 million pesos ang syudad para sa back-shape. Humaling sa Mayo hasta karon nga bulan sang Nobyembre, naglabot naman sa 768 ka mga back-shape patients ang natigayon nga nabuligan. Gani ginaduso ni Councilor Claudio Puentevilla, pamuno sang Committee on Health sang Konseho sang syudad, nga mapasakaan ang pondo agud madamo pa ang mabuligan. Target sa syudad nga malabot ang 150,000 ka mga benepisyaryo, rason nga kinahanglan mapasaka sa 90 million pesos ang mapain nga pondo para sa amo nga programa sa madason nga tuig. Sa record sa syudad, may kapina 79,000 na ang validated members sang back-shape. Here subong sa back-shape naging implement kung ang ordinance naton originally which nga nag-allocate 80 million is enough, no? more than enough munang assessment subong, no? Para at least kung kailan ni amend kigugangan for next year. Ang gusto ni Mayor nga eventually madugang pagit, no? Ang recipients and eventually malabutan ang halos tanan sa syudad sa Bacolod. Sa number 9, may 156 ka mga bag-o nga reported dengue cases sa Western Visayas. Gani naglabot naman sa 5,800 mark ang dengue cases sa rehiyon. Ining base sa pinakauli nga datos ng Department of Health. Sa Morbidity Week 45 bukod November 5 to 11, may 156 tanan ka mga bag-o nga report nga dengue cases sa rehiyon 6. Nagakasayran nga kumalin Enero, 5,871 na ang dengue cases sa rehiyon. Pero kung ipanggit sa kasubong nga tion sang 2022, 59% ini nga mas manubo subong suno sa DOH. Nalakip sa top 3 ka mga may pinakamataas nga kaso ng dengue nga ginreport among Aklan Province nga may 52 ka mga new cases. Ang Iloilo Province may 33 ka mga new cases kag Iloilo City nga may 23 ka mga new cases. Wala naman sang bago nga dengue fatalities nga ginreport. Ang Bacolod City may 12 new cases nga ginreport kag ang Negros Occidental may 6 new cases. Ang Antique, 0 ang new cases. Sa number 8, Department of Trade and Industry ang magasugod naman sa pag-monitor sa mga Noche Buena products. Suno kay Lina Cardinal, ang pamuno sa DTI Negros Occidental, nabato na nila ang guidelines gikan sa National Office na nakip diri ang 240 ka mga items ng Noche Buena products nga may nagkalain-lain ng mga brands lakip na ang suggested retail price. Patag ni Cardinal, ang ini nga mga ginamonitor nga produkto ang may lain nga mga packaging kasubong sang tatak sang Christmas tree o kun lantern. Hindi pareho sang kinaandan. Suno kay Cardinal, kung mayara gidman sa mga wala nagsunod sa SRP,
Ini ang ilang iga-report sa ilang Manila office kag sila na ang magausisa sa mga supplier kung nga wala nakasunod ini sa SRP. Masami sunod kay Cardinal ay natudlo rason amo ang pagmahal sa mga raw materials o kun ang packaging. May ara kami nga instruction nga gina-capture lang namin ng information like ang dapat within sa SRP. Pero if may ma-find out kami nga more than siya sa SRP, hindi man kami nga mag-import, ka-monitor lang kami. Ang nanigos ang import, ang confiscate, mga ano, hindi man kami. Pero included siya sa report namon nga may amuna sa. So, i-submit na namon sa amon head office kag ang ilan na i-follow up ang supplier, the manufacturer. Sa number 7, sa Desyembre 1 na sugura ng construction sa legislative building sa Bacolod nga kabahin man sa pagpanghanda para sa ginalauman nga pagtunga sa Bacolod sa duha ka mga distrito. Napirmahan ni Mayor Albi Benitez ang kasugtanan upod sa Legacy MKU Construction nga among magatukod sang 514 million pesos nga legislative building project sa likod sa Bacolod City Government Center. Ining natala naman nga iga-ratify sa sesyon sang konseho. Suno kay Councilor Thady Saison, sarang maglawig sa 18 ka bulan ang construction sang proyekto. Nagapati si Saison nga sa tion nga matapos ng legislative building, ining preparado na para sa ginaplano nga pagtunga sa Bacolod sa duha ka mga distrito. Positibo si Saison nga sa piyakman sa mga challenges sa ginaduso nga redistricting bill, ining matigayon sa pagpatiman nga nagakaangay lang nga kinahanglan ini para sa madasig nga pagsanyog sang syudad. Preparado na naiya for redistricting. Kaya ako yung pati kung unfair para sa syudad sa Bacolod nga isa lang ang atong legislative district. Under the law, 250,000 I think population isa dapat representative. Population hindi voters. Hindi. Population. Kita gahit na ta 600. Mas 700 na ta next year. 650 na ta ba mo. Dapat tani duwag yung congressman ta. Although may problema, I think sa national, Budget. kaya daw kulang kung budget, kaya daw kadamo sa apply for redistricting. Pero just the same, dirakit man ta na pakadto. Sa number 6, Negros Occidental Governor ang positibo nga sa gihapon mapasar ang Negros Island Region, apisar nga pending ini sa gihapon sa Senado. Nagpagwa kahapon sa pahayag si Senadora J.V. Ejercito nga nagaklaro nga wala sang kamatuoran nga nagguot ang NIR bill sa iya nga komitiba. Suno sa iya, wala gin paabot ang pagkadula ni Governor Roel Degamo sa Negros Oriental kasubong man sa nagbulos sini nga si Governor Carlo Jorge Reyes nga nagpadelay sa proseso. Patag ni Ejercito, kinahanglan nila nga makumbinsi ang presidente sa viability sang NIR, ilabi na ang may kangtanan sa kagastuhanan sa pagtugas ng isa ka bag-ong region. Nagapati si Lacson nga nagakaigo ang panindugan ni Ejercito nga dapat lamang na plaster ang tanan agudto nga magapasiguro ang katumanan sini. Personal nga nagapati si Lacson nga kung hindi matigayon ng NIR sa Marcos administration kung sa diin madamos ng senador ang nagpabutyag sa suporta, hindi na ini matigayon pa. Sa bahin sang probinsya, sarang ini makahatag sang duta nga pwede sa ulihi mapatindugan sang mga regional offices. So I rather that there's a slight delay, but it will give time to the committee of Senator Ejercito to really come up with a strong case for NIR. So you're still positive about yes, I am. Although, for me personally, if it doesn't happen in this administration, it may not happen at all. So I think this is the last chance? I feel, no? Sa number 5,
Gintayog sang magnitude 4.2 nga linog ang Canlaon City sa Negros Oriental. Kabangdanan nga nabatsagan man ang pagtayog sa mga kaiping nga mga banwa kag syudad sa probinsya. Intensity 2 nabatsagan nga pagtayog sa La Carlota City. Sa magluntad ang magnitude 4.2 nga linog sa Canlaon City. Nabatsagan man ang pagtayog sa kaiping nga mga lugar kasubong sang sa Bago City kag sa mga banwa sang Don Salvador Benedicto kag Murcia. Sunod kay Engineer Marie Andeline Kinsya, resident volcanologist sang Canlaon Volcano Observatory, volcano tectonic ang origin sang linog kag wala sang reported nga damages sa mga apektado nga LGU. Ang DOST PHIVOLCS ang naka-record man sang 15 ka mga volcanic earthquakes kasunod sa mga pagtayog kaina sang aga. Nagapabilin sa Alert Level 1 ang status ng Mount Canlaon. Ginklaro man ni Kinsya nga wala sang kaangtanan ng damlag nagluntad nga magnitude 6.8 nga linog sa General Santos City sa mga pagtayog nga nabatsagan sa Isla Sang Negros. Hindi sila magkalaangot kay ang aton niya nga ang Canlaon niya has its own nga ng generator kumbaga kay ang volcano yan naton ang naghulag. Mataas ang activity sa subong sang aton nga bulkan. Okay. And it may lead to, pero pwedeng hindi man, into a phreatic eruption. Sa number 4, isa ka Iloy na biktima sang hit and run samtang nagatabok sa pedestrian lane sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Pilaso ng 38 anyos nga Iloy matapos nga ma-hit and run sang isa ka tricycle sa atubang sang China Bank sa Mandalagan samtang nagatabok sa pedestrian lane las 7 sang gabi sang Nobyembre 14 samtang nagainulan. Nag-ayo ang biktima nga may 5 ka mga kabataan kag may gina-breastfeed pa nga lapsag nga hindi lang paghinadlan. Nagatabok siya sa dalan sang hinali na lang nga mabungguan sang tricycle. Nalipungan siya kag sang mabugtawan, yara na siya sa sulod sang ambulansya. May ginabatsyag ini karon nga minor injuries sa iya abaga kag ulo. Biyag sang biktima manabat ang driver bangod iya ginpalagyuhan ang iya nga responsibilidad. Nagapanawagan siya sa mga motorista nga mahimo nakakuha sang video sa natabo nga insidente o kung sa mga mahimo nakakita sang insidente kag nakakilala sa tricycle driver nga makig-angot lang sa Police Station 3 sa Bacolod. Sa number 3, naglabot na sa 15,000 tanan ka mga pamilyang apektado sang pagbaha bangod sang shoreline. Ang shoreline amo ang pagtabuay sang mainit kag mabugnaw nga hangin nga nagadala sang pag-ulan. Suno kay Office of the Civil Defense o kun OCD spokesperson Cindy Ferrer, ining datos gikan pa lamang sa mga probinsya sang Capiz kag Aklan nga among una nga nakasubmit sa ilang report. Ang probinsya sang Capiz ang may pinakamadamo nga mga barangay nga apektado sang pagbaha nga naglabotanan sa 37, samtang 14,844 naman ang mga pamilya nga naapektuhan. Wala sang bagyo ukon low pressure area sa karon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ang shoreline among nagadala sang ulan sa Visayas pero ginapaabot nga sa masunod nga inadlaw magahagan-hagan na ang pag-ulan kay ang northeast monsoon ukon ang amihan ang nagahinay naman. Ginapaabot man sang pag-asa nga wala sang kun anuman nga weather disturbance sa Pilipinas sa long weekend. Sa number 2, fast craft nga may 172 ka mga pasahero ang gin-rescue sa Philippine Coast Guard. Ginguyod balik sa Bredco Port sa Bacolod City ang MV Wisam Express 6 sang kahapon matapos nga magpahibalo ang kapitan sini nga may problema ang ilang makina. Sunog kay Negros Occidental Commander Joe Luis Mercurio, may 172 ka pasahero ang fast craft samtang nagabiyahe padulong sa Iloilo. Las 11:30 sang aga sang nagbiya sa Bredco Port ang fast craft apang ginreport nga nagkaproblema sa makina kag ini natabo sa tunga-tunga sa baybayon sa Bacolod kag Iloilo. Dugang pa ni Mercurio, pila ka pasahero ang naglain ang pamatsyag bangod wala sang bentilasyon kag may masobra 30 ka minutos pa ang nakaligad sang sila ang makatuan agud i-rescue. Gilayon nakig-angot ang PCG sa
Arcturo sa tugboat nga isa ka pribado nga sektor nga naga-operate sa Bacolod sa Cayman ang mga personnel sang PCG para sa towing operation. Alas 3 sang hapon sumakabalik sa Bredco Port ang barko nga ginguyod sang tugboat ka ginasunod man sang isa pa ka rescue boat. Sa mga pictures nga kuha ni Arthur Yap, makita pa nga gina-wheelchair ang iban nga mga pasahero samtang ginapapanaog sa fast craft bangod naglingin ang ulo. Nagresponde ang Philippine Red Cross kag mga volunteer groups sa Bacolod para mabuligan papanaog ang tanan nga mga pasahero. Suno kay Frank Carbon sang Wisam Express na dagdag ang tubo nga nagakonekta sa propeller rason nga nagkaproblema sa pagpaandar sa sakayan. Gindula man ni Carbon ang kahangawa sang publiko angot sa posibilidad nga matabo sa fast craft kag ginklaro nga maggalutaw-lutaw lamang ang sakayan kung matabo nga mapatsyan sa makina tungod balanse man ang pundasyon. Ilagin refund ang mga pasahero nga wala magsaylo sa ginapreparar nila nga barko. Ang Philippine Coast Guard ang magapatigay naman sa investigasyon sa natabo nga insidente. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Bacolod City Government Center na pagahiwato ng Parade of Lights, kadungan sang tuigan nga Christmas Lights on Ceremony sa syudad sang Bacolod. Ginkansel naman ang pila pa ka mga aktibidad sa Bacolod Public Plaza bangod sang ukay-ukay. Yari ang report. Sadtuan ay halin sa STI West Negros University, nagariktang Parade of Lights sa Bacolod Public Plaza dungan sang tuigan nga Christmas Lights on Ceremony kada Disyembre. O galing bangod man sa mga baligyaan sang ukay-ukay sa palibot sang plaza. Nadesisyonan sang syudad nga isaylo ang kahiwatan sa Bacolod City Government Center sa Disyembre 2. Suno kay Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho sang syudad, ginasugura naman karon ang mga pagpanghanda sa BCGC grounds kag ginpasakaan man ang pondo para sa natalana nga tuigan nga okasyon sang syudad. For the major change nga makita nato is the shift of venue. Okay, the original or ever since for how many years na lights on ceremony naton is being held sa Bacolod City Plaza. Okay. But subong, of course, with the decision of Mayor Albi Benitez and the decision man sang council, no, ang Festival of Lights Council or Committee, we have decided nga diri na lang sa Bacolod City Government Center para at least no, ang location naton is much more bigger. Dako ang bisita nga ma-accept naton kag it's much more feasible no kay ang aton venue or ang ma-start ang parade is from STI down to Bacolod City Government Center. So it's either Balabay sila sa Mega World or sa Burgos. May pila pa ka mga natalana kung tani nga aktibidad ang syudad sa Bacolod Public Plaza, pero initanan ang ginsaylo naman sa BCGC. Sa nakuha nga special permit sa mga baligyaan sang ukay-ukay, tubtob sa Enero pa sila sa rama ka negosyo sa palibot sang plaza. Last year actually pag lights on ceremony naton hindi makita ang sa sulod kitungod may ara to stalls nga gabaligya sa side sa cathedral, sa side sang so it's not that well kung sa ano pa kung in term pa ni Mayor it's kinda eyesore, no? Eyesore sa. So plano na lang diri naton para open gid no kag mas ma-appreciate sang tanan. Samtang sa Nobyembre 29, magabisita man si Department of Tourism Secretary Cristina Frasco sa Bacolod para sa launching sa The Philippine Experience, Culture, Heritage and Arts Program kundiin iga-showcase ang ginapabugal nga cuisines na lakip diring chicken and asal kag iban pa. Maga-performan sa kahiwatan ang top 3 performing barangay sa Mascara Festival Street Dancing and Arena Dance Competition sa Bantug Lake sa Barangay Alangilan. Sa Good Vibes, mahilig ka ba lang magkaon sang lumpia? Sa likod sa Bacolod City Government Center, may ginabaligya nga lumpia nga may nagkalain-lain nga sauce. Ang sauce, flavor sang chicken wings. May report si Romeo Subaldo. Basta gani pista o kung birthday party, bida ang lumpia. Pero para sa mga lumpia is life, pwede ka na maglumpia everyday.
Kay man, diri sa likod sa Bacolod City Government Center, may kiosk nga nagabaligya sang lumpia kanto style. Lumpia Shanghai nga may sauce nga pwede mo pilian. May buffalo, barbecue kag cheese. Ang mga sauce nga masami ginagamit sa chicken wings. Sunod sa tag-iya sa sini nga kiosko nga si Herson Olita, sa lumpia siya nag-focus kay man popular ini nga pagkaon para sa mga Pinoy. Pwede ipare sa rice, kag pwede man pasayon, kag pwede kanon, bisan diin. So nga lumpia, sir? Medyo viral, sir, sa Manila nga may ara ta siomai nga flavored la. So nakita ko sa Manila, may siomai, nag-come up man ko sa lumpia, balang flavored naman. Kay syempre mag-wings ka, mahal. Yes. So, pang budget meal, ang flavor sang wings, ging butang ta sa lumpia. Sa lumpia na yan? Oo, para pasok sa bulsa, kag sa masa. Budget-friendly ang lumpia kanto style kaysa 49 pesos mo, may 3 ka na kalumpia with rice. Kung no rice diet ka o kung gusto mo lang yan magpasay sang lumpia, 3 pieces, 35 pesos. Ikaw na ang bahala kung ano nga sauce ang luyag mo, kag pwede mo man i-mix. Pwede mo ini kaunon nga do fishball lang. Bestseller ang buffalo kay makahang-kahang. Kag, katupad niya, ang negosyo sa grupo man sang iyang girlfriend nga Doza Cafe. Kung nakahangan ka, pwede mo maparisan sang bestseller man nga matcha strawberry drink. Perfect nga match sa imo nga ginakaon nga lumpia. Or, may very budget-friendly man nga buy one take one nga iced coffee at 69 pesos. Istorya pa ni Herson, 5 pa lang siya kaadlaw nga nagabaligya sang iya nga lumpia, kag nalipay siya nga nagaka-sold out man ang iya nga produkto. For nag-sold out because up to 50 ka pieces. Anong flavors ka ni Mera? Barbecue? Barbecue, cheese, kag buffalo. Anong pinakabakal? Buffalo gid. Buffalo gid. Kay magkahang makadugang gid sila kag mga partner namon sa amon nga drinks. Tuesdays to Sundays, ara sila sa likod sa BCGC from 3 p.m. to 9 p.m. Nadugangan na naman ang mapilian ng mga pagkaon sa likod sa BCGC. Barbs damo, pagkadiya sa mga produkto, labi ng mga pagkaon, nga dapat matilawan naton sa likod sa Bacolod City Government Center. Pero nami ay ko hiling lumpia. Sa tilawan ko ginaon ng lumpia. Ang isa na tilawan ko daw, Barbs, na naligad, ang siomai, kanamit. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtugwas, maayong hapon.